Kautoran mayugid nga adlaw sa inyong tanan. Kag sa sining itiyo nagapasalamat kita sa Dios kag ginhatagan niya kita sang panahon din kita makapadayon sa pagkumalandong sang iya mga pulong. Kag sa sining itiyon pagapamalandongan nato ng pulong sa Dios nga makita sa Galatia chapter 2 verse 20. Isa lang ka bersikulo ang aton nga pagatanahon. Kag diri nagasiling, ginlansang ako sa krus upod kay Kristo, gani nga hindi na ako ang nagakabuhi, kundi si Kristo amo ang nagakabuhi sa akon. Ini nga kabuhi nga akon ginakabuhi karon, ginakabuhi ko paagi sa pagtuo sa anak sang Dios nga naghigugma sa akon kag naghatag sang iya kabuhi para sa akon. Ini amo ang pulong sang Ginoo kag aton himuon karon amo ang pagbusisi sang mga importante nga dinalan nga aton makita sa Galatia chapter 2 verse 20. Pero agod nga mahangpan naton sing maayo ini nga bahin sang bala na kasulatan, aton anay tan-awon ang historical background sang kabuhi ni San Pablo nga amo ang nagsulat sini didto sa mga Kristohanon sa mga taga-Galacia. Si San Pablo may duha ka bahin sang iya kabuhi. Kung sa mga libro pa, may duha ka chapters ang kabuhi ni San Pablo. Ang una, amo ang kabuhi niya sadtong tion nga wala pa siya kay Jesus Christ. Kung sa aton pa, wala pa siya nahimo nga Kristohanon. Kag ang ikadua nga bahin sang kabuhi ni San Pablo, amo yadtong tion na nga nakonverter na siya kag nahimong Kristohanon kag nag-alagad sang Dios sa Dios sang labing maukod nga sahi sang pagpangalagad. Ang una niya nga kabuhi sang wala pa siya nagkristohanon, ginatawag siya o kung ginatawag sang Bible nga daan nga sahi sang pagkabuhi. Kag sang nahimo na siya nga Kristohanon, ang iyang kabuhi ginatawag na nga bag-o nga sahi sang pagkabuhi. Kabuhi nga gintugyan, ginsurrender sa Dios kag nag-alagad sa Dios sing maminatud-on. So ang una diri nga dinalan nga iya ginhambal nga may kaangtanan gid siyang kabuhi amo ini, siling niya ginlansang ako sa krus upod kay Kristo. Ato na nabalaan nga si San Pablo, wala man iya ginlansang dito sa krus. Ang ginlansang dito sa krus upod kay Kristo amo ang duha kakawatan kag indi si San Pablo. Pero nga ang nagsiling siya, ginlansang ako sa krus upod kay Kristo. Ang kamatuoran nga iya gusto ipahangop sa aton amo ini, nga ang daan niya nga kabuhi, yadtong tion nga wala pa siya nahimo nga Kristohanon. Ang daan niya nga kabuhi, amo adto ang ginlansang sa krus upod kay Kristo. Kagamo man ini ang natabo sa aton. Sadtong tion nga kita nagtuo na kag nagbaton kay Kristo, ang daan naton nga kinaugali ginlansang na sa krus upod kay Kristo katulad kay San Pablo.
ang daan nato na kinaugali amo yadto ang ginpas-an ni Kristo dito sa cross sadtong tion nga gintugyan niya voluntaryo ang iyang kabuhi sa pagpalansang tungod sang aton mga kalapasan. Kabangdanan nga nagsiling si San Pablo, ginlansang ako sa aton pa ang daan nga San Pablo, ang San Pablo nga mapintas nga nagapang-persecute sa mga Kristohanon sang una, wala na, ginlansang na, kag napatay na upod kay Kristo didto sa cross. Sulito na kon ang daan nga kinaugali ni San Pablo. Ang batasan niya sadtong tion nga wala pa siya kay Kristo, ginlansang na kag napatay na upod kay Kristo. So ang gamhanan nga yara siyang kabuhi, hindi na yadtong daan niya kinaugali, kundi ang bag-o na niya kinaugali, tapos siya nga nagtuo kag nagbato na kay Kristo. Okay. Ang sunod diri nga mga dinalan nga ginambal ni San Pablo nga may kaangtanan gid siyang kabuhi, halin sang daan niya nga kabuhi tubtong nga nagbag-o siya, amo ini ay kadua nga dinalan nga aton tan-ahon. Nagsiling siya, ginlansang na ako sa cross upod kay Kristo, gani nga hindi na ako ang nagakabuhi, kundi si Kristo amo ang nagakabuhi sa akon. Okay, amo ning dinala naman nga aton tanahon, ang yagin siling, gani nga hindi na ako ang nagakabuhi, kundi si Kristo amo ang nagakabuhi sa akon. Ini nagatudlo naman sang iya nga bag-o nga kabuhi. Ang gusto nga silingon amo ini, ang daan niya nga kinaugali, ginlansang kag napatay na. So wala na to. So may ara si San Pablo nga makabig naton nga duwa ka kinaugali. Kagamo man na ang yari sa aton subong nga mga Kristohanon. Ang una niya nga kinaugali, amo yadtong daan niya nga kinaugali. Kag kon imo basahon ang chapter 9 sang Acts, imong masapwan nga si San Pablo sang wala pa mga Kristohanon, tama gid kapintas sa iya. Siya amo ang papriso sa mga Kristohanon, ginapapatay niya ang mga Kristohanon didto sa Jerusalem. Kabangdanan nga sadto nga tion, nagtalalas kag nagpalagyo ang mga Kristohanon sa mga nagkalain-lain nga lugar agod nga hindi sila madakop kag mapapatay ni San Pablo. Amo ina kapintas sadtong kabuhi niya sa wala pa siya kay Kristo nga ginatawag sa Bible daan nga kabuhi o kon kinaugali ni San Pablo. Apang ang tiyo nagabot sang nagapanlakatan si San Pablo sa pagpangdakop kag sa pagpatay sa mga Kristohanon didto sa dalanon sang Damascus, gulpyadang may kirab o konkilat nga nag-igo sa iya sa dalanon sang Damasco. Natumba siya kag may dapatian siya nga tingog nga nagasiling, Saulo, Saulo, nga ang ginahingabot mo ako. Siling ni San Pablo, sino ikaw, Ginoo? Siling ni Kristo, ako si Kristo nga imong ginahingabot. Kag amo ina nga tion,
ang pagliso ni San Pablo halin sa malaot mapintas nga kinaugali niya pagkadto sa pag-alagad sa Ginoo. That was the turning point of Saul's life. Nagliso siya, nagkambyo siya, kag nagdangop, kag gisurrender niya ang iyang bug-o sa kabuhi dira sa Ginoo. Kag sa gisurrender niya ang iyang bug-o sa kabuhi, ina nga kabuhi ginatawag na nga bag-o nga kabuhi ni San Pablo. Bag-o na niya nga kinaugali. Okay, may daan kag may bag-o nga kinaugali si San Pablo, tapos siya na converter. Bag-o na ang iyang kabuhi. Kag amo ini ang aton tutukan sing maayo. Nagatudlo ang Bible sa aton nga kung ang isa ka tawo gali yara na kay Kristo, ginsurinder na niya ang kabuhi kay Kristo, bag-o na siya nga tinuga katulad kay San Pablo. Kagamo ini ang makita sa ika-2 Korinto kapitulo 5 bersikulo 17 nga nagasiling, kung ang tao yara na kay Kristo, bag-o na siya nga tinuga, ang daan nagtaliwa na, kag tan-awa ang bag-o nag-abot. Kung nag-abot ang bag-ong kabuhi kag kinaugali kay San Pablo, amo man sina ang matabo sa aton. Kung aton itugyan sing lubos, isurinder naton ang bugos naton na kabuhi kay Kristo, magabag-o man ang aton nga kabuhi katulad kay San Pablo. Halin sa mapintas nga klase sa pagpangabuhi ni San Pablo, nagkambyo kag nagliso ang iyang kabuhi, nagbag-o kag nag-alagad siya sa Dios sig labing maminatudon nga pag-alagad sa Ginoo. Kagamo ini ang padayon nga ginhambal sang Bible sa aton, kay man ginakuhaan naton ini siyang aplikasyon para gid sa aton kabuhi ang natabo kay San Pablo nga nasulat diri sa Bible. Nagsiling ang Bible sa Episo 4:22 pakadto sa 24. Nagsiling siya nga dapat nga isulob naton. Isulob ninyo ang bag-o nga kabuhi kag kinaugali nga gintuga katulad sang dagway sang Ginoo. Ang gusto silingon sang Bible nga ubahon naton ang daan nga kinaugali. Ang daan naton nga kinaugali nga nagasupak sa kabubuton sang Ginoo, ang daan naton nga kinaugali nga wala nagasunod sa ginasugo sang Dios sa aton. Siling sang Bible, ubahan ninyo kag isulob ninyo ang bag-o nga kinaugali nga gintuga katulad sang dagway sang Dios. Hindi nga sampawan ang daan, kundi huklason kag isulob ang bag-o, ang bag-ong kinaugali nga halin sa Dios. Amoy na ang sugo nga dapat naton bantayan, amoy na nga nagsiling sa San Pablo, kag iya ginsulat nga ginlansang nasa cross ang daan niya nga kinaugali. Kag katulad sa ginhambal sang Bible, ginsulob niya ang bag-o nga kinaugali, ang Diyos nun nga kinaugali, kag amo man ina nga kinaugali ang yari sa aton subong, tapos kita nga nagtuo kag nagbaton kay Kristo subong aton personal nga manuluwas. Kag ano pagid ang masunod diri nga mga dinalan nga ginhambal ni San Pablo, focus lang kita sa verse 20. Hindi kita
kadto sa iban nga mga verses. Focus kita dre kag nagasiling siya kag ini nga kabuhi nga akon ginakabuhi karon. Okay? Ang dinalan aton bantayan. Ini nga kabuhi nga akon ginakabuhi karon, siling ni San Pablo. Iyan ang hambal, ang kabuhi nga iyang ginakabuhi karon. Ginakabuhi ko paagi sa pagtuo sa anak sang Dios. Okay, amo nang duha ka dinalan karon nga aton bantayan. Ang kabuhi nga ginakabuhi niya karon, tapos siya naluwas. Siling niya iyang igakabuhi paagi sa pagtuo sa anak sang Dios. Aton iribantayan kag i-apply man naton sa aton kabuhi. Tapos ikaw kag ako nga naluwas. Ano ang kabuhi nga ginakabuhi mo karon? Ginano mo ang imong kabuhi subong kay tapos na ikaw naluwas. Aton tanahon, ang aton kabuhi sang nag-agi, malaot. Kag aton gid huna-hunaon, nga hindi na kita magbalik aton nga hindi na naton igabalik ang aton kabuhi katulad sang aton pagkabuhi sang una. Kalimtan na to naton, hindi na naton pagbalik-balikon, hindi na naton paghuna-hunaon, amoy na ang ginatermino sa ginasiling sa mga pamatan-on subong. Dapat nga maka-move on na kita. Move on. Hindi na pagbalik na ang daan. Hindi na pagsulita. Kundi mag-move on kita. Ang bag-o na nga kabuhi ang dapat nga dominante yari sa aton. Kung kaysa nga aton problema, hindi kita makamove on. Ang aton huna-huna nagabalik sa tong sang una naton nga sahi sang pagpangabuhi. Kag nagasiling kita sa aton kaugalingon, hindi gid ako maayo nga klase sang tao, hindi ako mapuslan sang Dios, kay nga akon kabuhi sang nag-agi malaot. Mga kautoran, bantayan naton nga ang Bible nagkatudlo sa aton nga ang sala nga aton na ginhinulsulan sa tubangan sang Ginoo, ginpatawad na niya ang tanan, gin-erase na niya, kag ginhaboy didto sa kadadalman sang dagat, kag nagsiling ang Dios, hindi ko na pagdondromon ang imong nga sala. Gintinloan na kita sang Dios, gagin paputi ang aton mga kabuhi, katulad kaputi sang bulbol sang karnero. So move on. Hindi na to makapugong sa aton, hindi na makagapo sa aton ang aton nag-agi nga mga kalautan nga binuhatan, kayadtong tanan ginpatawad kag ginkalimtan na sang Dios. Amo ni ang ginsiling ni San Pablo. Karon kay naluwas naman siya, siling niya ang kabuhi nga akon ginakabuhi karon. Karon magabag-o na kag magakabuhi na siya sang kabuhi ayon sa kabubuton kag plano sang Dios sa iyang kabuhi. Dapat masalo manaton ini nga kamatuoran kag makasiling makita sa aton kagalingon subong nga ang kabuhi nga akon ginakabuhi subong, akon igakabuhi
sa pagtuo dira kay Kristo. Okay, ari naman kita sa pulo nga pagtuo. Ang kabuhi nga ginakabuhi naton subong aton gamiton sa pagtuo dira kay Kristo. Mga kauturan, amo ini ang mahimo may dako nga epekto kag maayo nga mahimo sa aton mga kabuhi ang pulo ngang nasiling pagtuo dira sa bugto nga anak sang Dios nga amo si Kristo. Hindi pagtuo ni bisan sino nga tao, kundi pagtuo dira kay Kristo. Ang pagtuo naton kay Kristo may dako nga epekto kag kaayuhan para sa aton mga kabuhi. Kay man amo ini ang nasiling sang Bible sa aton, kon kaluwasan sang aton mga kalag ang paghahambalan, nagasiling ang Bible, magtuo ka kay Ginoong Hesus, agod maluwas ikaw. Ikaw kag ang imong panimalay. So ang kaluwasan maangkon sang tao paagi sa pagtuo kay Kristo. Kabangdanan nga nagsiling gid sa San Pablo, nga akon kabuhi nga ginakabuhi subong akon gamiton paagi sa pagtuo dira kay Kristo nga nahigugma kag naghalad siyang kabuhi para sa akon. Kag kun ato naman pagpangabuhi ang paghambalan, tapos kita naluwas, amo naman ini ang nasiling sang Bible. Ang mga matarong ko sa ato pa nagkalaluwas, dapat magpangabuhi sa pagtuo dira kay Kristo. So ang mga matarong tungod sa iyang pagtuo dira kay Kristo, dapat siya magkabuhi sa pagtuo dira kay Ginoong Hesus. Kag ini makita naton sa Romans chapter 1 verse 17. Kag nagasiling pagid si San Pablo sa Pilipos 1:21. Siling niya, sa akon, para sa akon, ang pagkabuhi amo si Kristo, kag ang kamatayon amo ang pagdaog. Ang kamatayon amo ang pagdaog sa isa ka tawo nga nagtuo sa bugto nga anak sang Dios nga aton manuluwas kagamo si Ginoong Kristo. Tanaw naton ang mga tin-aw nga kamatuoran nga initudlo sang Bible sa aton, nga amo ini ang mga sinulat ni San Pablo, tapos siya nga naluwas kag nakaangkon sang kasiguruan sang kaluwasan sang iya kalag. Siling niya, para sa akon, ang pagkabuhi amo si Kristo, kag ang kamatayon amo ang pagdaog. Ang pagkabuhi amo si Kristo. Para sa akon, siling San Pablo, ang nabilin nako na kabuhi subong akon gamiton sa pagpangabuhi sa pagtuo sinang Kristo nga nahigugma kag naghatag siyang kabuhi para sa akon. Ang pamangkot na kung liwat, kag akon inisuliton nga pamangkot, ginano nimo ang imo iyang kabuhi subong ginakabuhi mo man bala sa pagtuo dira kay Kristo, nagasalig man bala ikaw dira kay Kristo. Ining pulo nga pagtuo o kon pagsalig, pulo parehas lang ang ilang kahulugan. Pero kung magsiling ikaw, magsalig, naglain iyang kahulugan. Magsalig kay Kristo, hindi nga magsalig. Okay. Sino iya ang ginasaligan nimo subong? Si Kristo man? O kung nagasalig ikaw sa imong parinti nga mayor, nagasalig ikaw sa imong abyan nga senador,
nagasalig ikaw kay abyan mo ang presidente. Hindi ka magsalig kay hindi ina sila makahatag sang kaluwasan sa imo kag sa akon. Dapat nga hindi ikaw magsalig sa tao, kundi magsalig ikaw kag ako sa Dios. Si Kristo lamang ang bugtong nga manuluwas nga dapat naton saligan agod nga maakaangkon kita sang kaluwasan sang aton mga sala, kapatawaran sang tanan nga mga malaot nga aton nahimo. Katulad kay San Pablo, naghambal siya ngang kabuhi nga akon ginakabuhi subong, ang malipot nga nabilin sang akon kabuhi subong, akon igakabuhi kay Kristo, ang Kristo nga naigugma kag naghalad sa iyang kabuhi para sa akon. Okay. Ang ginambal sa Bible sa aton nga nagasiling siya nga ang iyang kabuhi ginakabuhi niya kay Kristo, kag tapos siya mapatay amo ang pagdaog. May ara nga silibton nga aton tanahon sa sininga kamatuoran. Para sa akon, siling ni San Pablo, ang pagkabuhi amo si Kristo, kag ang pagkamatay amo ang pagdaog. Tungod kay sa tapos ang tao mapatay, didto siya magakadto kung ikaw isa ka Kristohanon sa sinang langit nga ginaman sang Dios para sa aton. So kadalagan, hindi kalaglagan. Pero ang isa ka tao nga wala nagtuo kang nagbatong kay Kristo, sa tapos ang kamatayon, silutan ang iyang kalag, ang iyang kabuhi didto sa linaw sang kalayo nga ginatawag inferno. Kay man amo ini ang ginasiling sa Bible nga gintalana na nga daan sang Dios nga ang tao mapatay sing makaisa lang, kag sa tapos sina hukman siya sang Dios. So dapat ka katulad kay San Pablo makasiling kita sa atong kagalingon, para sa akon ang pagkabuhi amo si Kristo, kag ang pagkamatay, ang kamatayon amo ang pagdaog. Dumduma nga si Kristo amo ang nag-aman sang highway, malapad nga dalan halin sa duta pakadto sa langit. Siya gid amo naghambal. Siya hindi kamo magkasubo, salig lang kamo sa akon, sa balay sang ako na may madamong hulot, magabalik ako liwat, kuhaon nakon kamo, agod nga kun diin ako, didto man kamo. Ang yang isa ka disciple nagpamangkot, Ginoo, wala kami makahibalo sang dalan, paano kami makakadto dito? Si Kristo nagsiling, ako amo ang dalan, ang kamatuoran. Wala sing bisan sino makaabot sa langit sa amay kung hindi mag-agi sa akon. Si Kristo amo ang highway, ang dalan nga matadlong pagkadto sa langit. Dapat nga nimo kag akon kabuhi nga ginakabuhi naton subong, i-surrender naton sa gamhanan nga kamot ni Kristo, kay ang kasiguruan sang imo kag akon kaluwasan yara gid lang sa iya. Kagamo ini ang katapusan nga dinalan nga ginhambal ni San Pablo sa Galatia chapter 2 verse 20. Ang katapusan nga ginhambal niya amo ini. Siling niya, kag ang kabuhi nga ginakabuhi nakon subong, akon igakabuhi sa pagtuo dira kay Kristo. Bandayan naton ang dalan, ang Kristo nga nahigugma
kag naghalad siyang kabuhi sa cross para sa akon. Tanaw naton ang pulo nga gugma ginhambal sa aton ni San Pablo nga si Kristo nagahigugma sa iya kag naghalad sa iyang kabuhi para sa iya gid. Okay, paano naton mabalaan nga ang Dios nagahigugma gid sa aton? Mga kauturan, amo ini ang siling sa Bible. Kita nagahigugma sa Dios tungod kay una sa tanan siya nagahigugma sa aton. Okay? Kagang Bible sa John 3:16 nagahambal nga ginhugyugma gid sang Dios ang kalibutan sa bagay nga ginhatag niya ang iyang bugtong anak agod nga ang bisan sino nga magtuo sa iya hindi mawala kundi makaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan. Kung sa aton pa ginpakita sang Dios nga Amay ang iya dako nga paghigugma sa aton paagi sa paghatag niya sang iya bugtong anak nga amo si Kristo. Wala na sing iban nga anak ang Dios, si Kristo gid lang. Yet iyang ginpadala sa sini nga kalibutan tungod siyang dako nga paghigugma sa aton kagagod nga makaangkon kita sang kaluwasan sang aton mga kabuhi. Kag paano yan ni Kristo ginpakita ang iya dako nga paghigugma sa aton? Nagsiling ang Bible, ginpakita gid sang Dios o kon ni Ginoong Hesus ang iya nga dako nga paghigugma sa aton. Nga bisan sang mga makasasala pa kita, si Kristo nanginmatay sa krus para sa aton. Voluntaryo nga ginhatag niya ang iyang kabuhi sa pagpalansang dito sa krus agud nga matigayon ang imo kag akon nga kaluwasan tungod kay kung wala sing hamili nga dugo nga ginpaagay didto sa cross, wala sing bisan sino nga gwapo kagamhanan nga makaangkon sang kaluwasan sang ila mga kalag. Amo ina ang ginsiling ni San Pablo, yang kabuhi nga ginakabuhi niya subong iyang igakabuhi sa pagtuo sinang Kristo nga nahigugma kan naghalad siyang kabuhi para sa aton. Kagan siling sa Bible, ginpakita ni Kristo ang dako niya nga paghigugma sa aton nga bisan sang mga makasasala pa kita, si Kristo nanginmatay sa cross para sa aton mga kalapasan. So mga kauturan, ano ang himuon naton bilang balos sa dako nga paghigugma sang Dios para sa aton? Ang aton paghimuon sa siningation, magpaubos kita sang aton kaugalingon, balosa naton sa paghigugma ang aton Dios nga una nga naghigugma sa aton. Amo ini ang siling sa Bible sa Mateo 22. Siguro makita nimo sa mga verses 37 pagkadto sa 38. Nagasiling ang Mateo 22, 37 pagkadto sa 38. Bilang balos sa dako nga paghigugma sang Dios sa aton man siya higugmaon sa bugos naton nga hunahuna, sa bugos naton nga kasing-kasing, sa bugos naton nga kusog, kag sa bugos naton nga kalag. Inaamo ang imong balos sa dako nga paghigugma sang Dios sa aton. Kag dapat nga aton siya alagaron sing maminatud-on katulad sang pag-alagad
ni San Pablo. Kag ini nga bersikulo akon ibilin sa aton. Kag nagasiling si San Pablo sa aton, ginlansang ako sa cross upod kay Kristo. Gani nga hindi na ako ang nagakabuhi, kundi si Kristo amo ang nagakabuhi sa akon. Kag ini nga kabuhi nga akong ginakabuhi karon, ginakabuhi ko paagi sa pagtuo sa anak sang Dios nga nahigugma sa akon kag naghatag siyang kabuhi para sa akon. Kag aton masiling sa katapusan amoni ang aton kabuhi nga aton ginakabuhi subong, dapat man nga aton igakabuhi kay Kristo nga nahigugma kag naghalad siyang kabuhi para sa aton. Mga kautoran, madamong salamat kag gabay nga ang Dios sang paghidait magapabilin sa aton mga kabuhi kag magaupod sa aton mga dalanon karon kag bisan tubtob sa walay katapusan.